Hello mga katmates! Ako si Father RJ Palmos, kag kita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, among istorya tuhoy kay Tobias. Nga aton mabasahan gikan sa libro sang Tobit. Ang mga kasalanan sa mga Israelinhon naglala tubtob sang ulihi. Napukan ang ginharian sang Israel, ang iya mga pumuluyo gindala sa Assyria. Isa sa mga bihag sini, amo si Tobias. Isa ka tawo nga Dios nun, kamadamo nga mga Israelinhon nga nagantos sa bilangguan. Adlaw-adlaw nagakadto si Tobias sa ila, kag nagpakigbahin sang iya masarangan. Nakipaghambal siya sa mga bilanggo, kag iya ginlaygayan sila nga magmaayo. Ginadalahan niya sila sing pagkaon ang mga ginagutom, kag panapton ang mga naga kinahanglan. Isa ka adlaw, tumanggid kakapoy si Tobias. Masako siya sa paglubong sa mga patay nga mga Israelinhon. Natulugan siya sa idalom sang isa ka kahoy, kag samtang nagakatulog siya, may nahulog sa iya mata nga iti sang salim babatang, nga naghapon sa pader malapit sa iya uluhan, kag nabulag ang makaluluoy nga si Tobias. Si Tobias nga bulag nagpangamuyo, "O Ginoo, buhata sa akon, suno sa imo gihapon kabubuton." Nagdumdum si Tobias nga mapatay na siya. Ari ang iban nga mga panagubili ni Tobias sa iya anak si Tobit nga si Tobias man. Dumduma sa gihapon ang Dios, kahadluki ang Dios kag indi magpakasala. Tahura ang imo iloy, maglimos ka sa mga imol, palayo ka sa bisyo nga mahigko. Indi pagtuguti nga dalhon ka sang tuman nga pagpasulabi. Kay ang pagpasulabi, amo ang ginasuguran sang kalautan. Hindi paghimua sa iban, ang indi mo luyag nga buhaton sa imo. Pamatii ang laygay sa mga mangin-alamon. Sa tanan nga panahon, mga muyo ka sa Dios. Kag pangayua nga tuytuyan kaniya sa imo pag-aagihan. Imo lamang kita anak, apang labi ang aton mapanag-ihahan, kung may kahadlok kita sa Dios, kag magdumot sa paghimo sang sala. Ang abay sang bata nga si Tobias nagsiling sa iya, "Sang nagligad nga mga tinuig nagpahulam ako sing kwarta sa isa sa akon abyan. Kinahanglanon naton karon ang kwarta, luyag ko nga kadtuan mo siya karon. Bayaran niya ikaw." Si Gabelo ang iyangalan, kag nagapuyo siya didto sa Media. Maglibot ka sa banwa, kag magpangita sang isa ka masaligan nga tawo, nga makaupod sa imo halin diri pabalik. Bayaran ko ang iya kabudlay. May nakita si Tobias nga isa ka maambong nga pamatan-on nga nakatultol sa Media, kay nakakilala kay Gabelo. Nagpaalam si Tobias sa iya amay kag iloy. Naglakat siya kag ang pamatan-on. Sa nahauna nga gabi sang ila pagpanglakaton, si Tobias ang iyang upod nagdulog malapit sa isa ka suba. Sang maghugas si Tobias sang iya tiil sa suba, may naglutaw nga isa ka dako kaayo nga isda nga nagpahadlok gid sa iya. Ang pamatan-on nagtudlo kay Tobias kung paano ang pagpatay sini. Pinatago sa iya upod kay Tobias ang mga kasudlan, kay mapuslanon yadto nga bulong. Ang iban nga bahin sang isda ila ginluto kag ginkaon, ang iban ginbalon. Isa ka adlaw, nakaabot na sila sa isa ka banwa sa kadutaan sang Media. Ang pamatan-on nagsiling kay Tobias nga magadayon sila sa balay sa isa ka manggaralon nga tawo nga si Ragel. Ini siya may anak nga babayi, si Sara. Ang pamatan-on nagsiling, "Ikaw kag si Sara gikan sa isa ka tribo,
pangayua ang kamot ni Sara sa yaamay, agud manginimo siya ti ayon. Nalipay si Ragel sa pagbaton kay Tobias sa yabalay, kay kilala niyang iaamay sini. Nagpabanda siya sing tudo sa isa ka sinalusalo sa kadungganan. So wala pa sila magpungko sa pagkaon, pinangayo ni Tobias kay Ragel ang kamot ni Sara. Si Ragel nasadyahan gid, kagani nagsiling siya. Pinamatian gid sang Dios ang akon pagampo nga si Sara makapamana sa isa sang akon kasimanwa. Nagpabilin si Tobias sa balay ni Ragel. Ang iya upod nagpadayon sa banwa na ginapuy-an ni Gabelo. Ginhatag ni Gabelo ang kwarta sa pamatanon kaya nag-upod sa pagtambong sang kasal sa balay ni Ragel. Sa nagapauli na sila, nagsiling ang upod ni Tobias. Mag-una kita sa ila, ang imo asawa kagang iya mga upod nagasunod sa aton. Pagsulod mo sa inyo balay, simbaha kag pasalamati ang Dios. Haluki ang imo amay kag ihaplas sa iya mata ang apdo sang isda nga dala mo. Mabuksan sini ang mata sang imo amay, kag sa liwat siya makakita. Ginbaton si Tobias sang iya ginikanan sa dako nga kalipay. Ginbuhat ni Tobias ang gintudlo sa iya sang pamatanon. Nag-ayo gikan sa pagkabulag ang iya amay. Gani tanan sila nagdayaw kag naghatag sang pagpasalamat sa Dios. Ginsugiran ni Tobias sang iya amay sang tanan nga kaayuhan nga ginbuhat sang iya upod. Gintawag nila ang pamatanon kag buot hatagan sang katunga sang ila pagkabutang. Apang ang pamatanon nagsabat, pasalamati ang Ginoo tungod kay siya ang labing maayo sa inyo. Ako iya lamang ginpadala. Ako ang anghel nga si Rafael, isa sang 7 nga nagatindog sa tubangan sang Dios. Ginpadala ako sa Ginoo sa pag-ayo sa imo. Napuno sing kahadlok ang mag-amay. Apang ang anghel nga si Rafael nagsiling, hindi kamo magkahadlok, pasalamati ang Ginoo kag mag-inamba kamo sa pagdayaw sa iya. Pagkatapos sini, nadula ang anghel nga si Rafael. Si Tobias kagang iya anak nangamuyo sing 3 ka oras sa pagdayaw sa Ginoo. Kag ginsuguran ini sang tanan kag tuman nga katingalahan nga ginbuhat sa ila sang Dios. Pamalandong, si Tobias isa ka matuod nga abyan sang Dios. Amo inyang iya pangamuyo, Ginoo, buhata sa akon suno sa imo kabubuton. Wala gid magreklamo si Tobias bisan pa nga siya nabulag. Gani mga utod, sundon naton ang pagkamainan tuson ni Tobias. Ang tagsa sa aton may mga anghel nga manugbantay nga gintugyan sang Dios sa aton. Ginsugo niya ining mga anghel kaangay ni Rafael na tungod sa imo nga magabantay sa imo pag-aagihan. Gani, ini amo ang aton istorya sa sininga adlaw, sa aton istorya sagrada. Ang istorya tuhoy kay Tobias.